Sa number 7, nag-ala Spider-Man ang isa ka ginaligar kawatan nga naglumpat-lumpat sa mga atop sa mga pamalay sa Villa Socorro Subdivision sa Bacolod City sa kagabi, pero natrap siya kag nadakpan sa ang pulis. Sa video nga kuha ni Elro Villarosa, makita ang ini nga lalaki nga gindakop sa mga pulis ang kagabi sa Villa Socorro Subdivision sa Barangay Takuling sa Bacolod City sa kagabi. Gikan siya sa Espino Subdivision kag may naglagas man didto sa iya amukon nga nakalabot siya sa katupad nga subdivision nga Villa Socorro. Baygin sulod siya nga balay pero namutikan siya sa tagbalay kay mga 7 pa lang sang gabi. Naglumpat-lumpat siya sa katupad nga mga balay kag nag-ala Spider-Man pero tigayon nga na-trap kag wala na makapalagyo sang naabta na sang mga pulis. Kag ang sako niya nga bitbit ang hindi na makita kag suno sa mga saksi may kaupod pa ang sospek kay isa pagid ka lalaki nga nagasakay man sa motorsiklo pero tigayon nga nakapalagyo. Temporary nga gin-detain sa Police Station 6 ang amo nga persona.